Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, Tanmay sa Action Night Patrol magasunod sa dili gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Pagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! My God, I hate trucks. Aksyon! Night Patrol! Salawat mayong gabi, kamusta naman mapalangga naman tagpalabati region-wide magpalagad kita sa nabilin isa ka oras 20 minutos karon nga adlaw Miyerkules Petsa 16 Miyerkules naman nga edisyon sa inyo sining nga palatuntura sa grandan liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa ato sining nga news team ato sining nga mga correspondent sa liwat na Manila sining nga pagdulong sa pinaka ulihi labas na tipon nga mga police report blatter entry record of events opisyal nga nabalhag sa police blatter entry aton sining kapolisan Central, Southern kag Northern Negros. Ang atong sining matakadulongan oras sa kagabiyon ng atong sining Patrol 2 Crosswind Patrol kay nagpanagalambiyon sa pinakabahin sa Metro Bacolod ato na maliwat nga bantayan kagimulsuan amat-amat naman nga pagdalom sa kagabiyon sa Miyerkules nga edisyon ano man nga mga eventualities from where the action is para sa aksyon de Laboso back to back sa aton nga piloto. Was-was lang ko namay, area lang ko mais. Importante, way lang Malaysia. Aksyon papang, Nixon tahong. Ato mga pagbantay sa mga balita update sa national kag international news center sa Aksyon Radio Bacolod Boylog nato ng porsa ni Aksyon ang Depenso.
Updan makita sa ato sila nga mga technical partner diri sa studio ay Master Control sa technical side, si Broadcast Engineer Oliver Pason, back up diri sa ato nga IT expert action, JM Baikin. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Tarok, Ciudad Sangpago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinandan ang inyo sinialagad, ang korman sa Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Updin ninyo ako sa nabilin, 1 ka oras, 17 minutos na pagpangalagad inyo palatuntunan. Pangpasalba, abrigana diri sa inyo palatuntunan ng inyo Christmas countdown. Mabulubog na ang panahon, dala inisang bagyo nga si Leon. Oy, sa aton nga mga motorista ha, yung halong gid ha. Oh, mga ihada, mga ihado, preparar na para ganar. Abi liwat naman nga pat ini ang numero sa kalendaryo. Pila na lang gani ang nabili. Sirado 100 Dias. Magabot na ang adlaw sang Pasko. Baw kabay pa. Mangin malipayon kita sa Pasko. Kabay pa nga damo ta regalo. Mabaton. Sirado 107 Dias. Goodbye sa 2020. So kabay pa nga pagparagyo ni 2020, madalagid si COVID-19. Para nga happy ang aton Merry, ang aton nga New Year. Mga muyuan tagid ni amon na ni irigalo ni Lord sa aton sa tion sang Pasko. Magwa na ining virus na naghalit gid sa bilog na kalibutan. Ginatos kalibo ang nagkalamatan. Ginatos man kalibo ang nagkalaospital. Ang inyong Christmas countdown sa inyo palatuntunan. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Night Patrol! Mo si Panoy Convencido man kabay pa boss nga madula na o gani Noy para makabalik man si Panoy randa di kagwalda-walda upod sa grupo nagatubang sa nagahulat nga putilya. Di ba Noy? Gabi dala kay Toto Panoy mangod ni magulang ni Irol Blanim tuon sa magulang sa Panoy. Ay puwerte ho. Sige lang halo lang ta. Unang kabahin sa ato sining pagpangalagan ginadulong siyo sa kalwan sa
aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Lagi ni mga bayan sa ato sa nga pagpakalagad, ginadulong man sa inyo sa kalwa. Aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Kagagini mga bayan sa ato sa nga pagpakalagad, ginadulong man sa inyo sa kalwan sa ever Tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo. halong kita sa COVID ha. Nagasaka ang hilanat sa COVID sa Bacolod kag Negros Occidental. Ang mga LSI bala, mga locally stranded naton individuals dito sa Manila, pwede na makapauli sila nga probinsya. Matapos nga inpasugta na sila, nga sarang nga makapauli sa ilat balay sa tagsa nila ka mga probinsya. Matapos nga ginkakas ang moratorium. Okay naman, halong-halong, may ara na kahanugot, tutugta ng mga LSI naton, na stranded sa Manila, na pwede na sila kapauli sa ilang mga probinsya. Bantay gigitas ni pinakaulihin nga datos ang Department of Health sa bilog ka Pilipinas. May kaso na sang COVID-19 nga naglabot na sa 272,934. Sa pagsaka sang kaso, may mga nagsaka man nga nagalayo. Naglabot man sa 207,858. As of broadcast time, as of September 16, ang patay sa bilog nga Pilipinas naglabot na sa 4,732.
Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Muna pinakaulihin nga datos kag data sa Department of Health kon COVID-19 ang pagamalan sa bilog nga pungsod Pilipinas. May bagyo ta ha, pero ang bagyo manuguwa na sa Pilipinas. Bagyo nga si Leon ang ngalan, o Leon Guerrero ba? Si Bagyo Leon nakitaan na 405 kilometro west-northwest sang Coron, Palawan. May dala ining hangin nga nagalabot sa 75 kilometro por hora kag may pagmulumadlos nagalambot sa 90 kilometro por hora. Ang forecast sang pag-asa si Bagyo Leon kung sige-sige lang ang dalaga niya kag direksyon, buwas sa aga magwa na sa Philippine Area of Responsibility si Bagyo Leon padulong sa Vietnam. Pero ang hangin habagat sining sa pag-asa amo naman iniya ang nagapaulan, especially diri sa Western Visayas, particularmente Bacolod kag Negros Occidental. So ang bagyo nga si Leon hindi man niya direkta maka-epekto diri siya to sa Western Visayas, pero ginadugangan niya puwersa ang hangin habagat. Kung inyo notisyahan ang galom halis baybay, dugay-dugay waswas ang ulan, nan dala ina ni hangin habagat. Hindi garantiya nga kung wala na si Bagyo buwas sa Philippine Area of Responsibility, hindi na mag-ulan. Sili sa pag-asa, may tsansa gyapon nga mag-ulan. Tungod sang hangin habagat nga mo ang nagapaulan sa pinakabahin sang Western Visayas, particularmente Bacolod kag Negros Occidental. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. So medyo halong-halong kita sa mga motorista. Ang aton permi advisory, hinay-hinay lang sa pagpadaragan sa inyo salakyan kung biyahe pa kamo. Hinay lang. Tanting nga makalabot ka sa imo destinasyon safe and sound. Ayos! Buti malawig-lawig pang kalbaryo nga tubangon sang aton Bacoleños kaysa pizza 30 pa ang modified enhanced community quarantine. Ang pamangkot after September 30, ano ang matabo sa Bacolod? Grabe nga sakripisyo, no? Wait may mo. Mula ni sigurong pamagi nga kung hindi tagid man mapauntat, mapahagan-hagan ta ang COVID. Pero ba may mga tao pa yung mga ator, no? May mga tao pa nga mga haslo. Gumayon itong mass testing sa Bacolod to. O may isa to nga nagpositive sa COVID-19 nga nagdala pa kang ngalan kapatay. Jesus, pura sulay pura gaba, pura pura hiwit. Ano nga utok sa tao, no? Mapa-swab test ka na gilang. Ginainto mo pang gobyerno. Worse kay ang ngalan sa patay, indala mo pa baw, gabaan ka ganita. Sabagay, wala masubong gaba mo. Ti man kag mirisin naman lang. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Halong nga. Ang health protocol, sundon talang. Ang ugas ang alkohol, sa aton nga mga kamot, face mask, face shield, social distancing. Mula na ning aton nga pangontra. For the meantime, nga nagapangamuyo ang tanan, nakabay pa nga may sigurado na nga vaccine nga makatap na sining virus nga nagahalit sa aton bilog nga kalibutan.
Daan tala ni sa pagpangamuyo ba o. Para man si Lord nga nagalantaw sa aton. Sitwasyon importante nga disiplina ang kailangan sa ikaunlad ng bayan para mapalayo si COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio! Action Radio Philippines Standard Time alas 9:58 na. May nabili pa kita nga bali 2 palitos antes kita magaongo sa tak ng alas 10. This time i-check ta aton sa Patrol 2. Ang aton sa Crosswind Patrol ang liwat na pagatag sitwasyon ni Action Eden Abuso sa iya sininga paglibot-libot. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, Aksyon, Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Yari si Action Eden Abuso, Observation Report sa Patrol. Action Eden, maing gabi, please come in. Whenever I see girls and boys wearing face masks on the street. Ayo di purma. Ladies and gentlemen, bago ina nga bersyon ni Jose Marichan. Di ba lang Directed by and composed by Eden Thea Abuso. Ay, perfect. Actually, si Action JM ni siya, Action Eric, ang nag-request, kag nag-compose. Okay. Awa ko yung batod, palakpak. Yun dapat yung may libre na sa GNG. Sure. Go na You go. got it. Perfect. Patiliwat pa? Yes, kunin mo lang doon. Hindi na, sakto na to. Ayo di purma. Yes. Say good morning, Action Eric, sa tanan natin yung ka-action, sa tanan nagapamati. Morning, ma'am. Ay, good morning. Abi mo, newscast pa sa... Sige, advance mo kayo ma-newscast ko, boss mo. Numero 1. Sige, advance mo kayo ma-newscast ko, boss. Beriting tawa ni... Ni JM, sige, ang ito JM. Beriting yung galabot sa lungga ng tawa yaw. Ay, gusto mo, guys, magkalaula ka, hindi ka ron, hingagaw daan chat niya, cancel kong yung balko. Dali, 1, 2, 3, 4. Good evening, kuno kay Caitlin nang, habang ni JM Bikin. Ay, sorry na, hambal ko. Sino to? Mamangkota lang siya. Sino? Si Caitlin nang, mamangkota si JM Joy, kung sino na si Caitlin nang. Ahoy ko sa... Oh, dali-dali sa... Tika, hinay, Abitiya, mag-type mo. Dali-dali, igido. Dali, Jim, magkalaguba naman ng keyboard, ha? Mayo lang na mga dasig-dasig pag-type. Why na? Nagwa sa kuno. Kitlagan siguro, ay. Kitlagan sa balik. Mayo pa ni, diri siguro, Action Eric, padlagano, sa dalanon sa syudad sa Bacolod, kaya siya lang di padlagan-lagan, wala gid may masaway sa iya. Wala gid sa may mabunggo, kay kaligwa. Kaligwa sa dalanon, Action Eric, nagapamati na ng tanan, especially Sir Ronnie, balas ng LTO, nagapamati, hindi Action Eric mo. Ronnie? Patapungson, tagid sa taga-LTO, Action Eric, bisan may obra sila buwas. Kaya ma-open ang LTO, buwas mo sa aton dira mga ka-action. Okay. Open na ang LTO buwas September 17. So Okay. kung ano man ang inyong mga transaksyones, pwede na kamo kakadto buwas. Good. Diri sa ila opisina, diri sa may Lagoon, Baladapit, Action Eric. Yes. Sa Hall of Justice Tupad, kag dito sa may Robinsons. This is Sir Ronnie, sa Robinsons ni siya. Okay. Balala na kung buwas kung may mga makadto man to sila, may i-cater man sila. Pero para at least bukas lang sila no sa pila Dami. mga adlaw, Action Eric, na pagsirado nila. Yes. Kahit amo ginawala ang mga ka-action tabisan may aras ang COVID-19 padayon tuloy ang buhay ko, Action Eric. Gani man. Dapat kung ano daw mga transaksyon mo, tisimu alang da kay baka na mahimo ara naman ang COVID-19 alangan Yes. nga mapundo ka man. Uh-huh. Dapat go lang ng go, GNG. Go lang ng go, hindi ka magpapierde. Pares di bala sa Mondi Opodo kay security guard Domingo. Oo. Isang Domingo niya ang pangalan ni Action Eric. Yan, adlaw ari na di siya sa may check-in, di bala dapit. Okay. Amo to na kamba ko, good morning, kaina. Kay tida mo di siya dan mga kape.
Di perte gid siya, makabugtaw kagid bala. Bugtaw na! Mati na action Radyo Bacolod. Di Yes. advance ko lang to para tomorrow. Mati ka mo buwas kay upod kami ni Action John Newscast. Okay? Advance ko ng good morning. Good Kahit di ka balo morning. kita do. Ano na bali actionary kung business-minded ka ko no. Bisan gabi na good morning ka lang gyapon. Ang galing gayong GM din si Muya. Ti ala ina iyang ginayuhuman niya action Sino? Eric. Sino? Si Kate Ay, sorry. So, wala action Eric. Ginatulod mo gig ko, mabigwasan gig ko karon. Okay, okay, yung sa kung ikaw mag-report, daw may ang yung, daw may butsilingon, wala action either now. Oo, mayara. Do, ginakilig. Do, ang iyang, action Eric, gina-imagine kong iyang kadlaw. Oo. Do, ni gani, pangampo ay apakadto sa, sa dulonggan. Oo. Lambot na mo, no? Ang iyang iret, lambot sa dulonggan, ay. Lambot kay? Lambot kay... na, nagkakatudlan ni Kuya How. Ano ba, Lalo, utol kung naman ang tinaga ang ginakakuan mo aw? Oo, hindi mo liwat be. Lin. Ay, daw ka karuan man. Ayo di purma. Ay, pilido. Go, apelido. Yog na, Gakaon gito ka blast kasi ko ano. Oo, pasultata na sa action, Eric. Oh, gani. You know naman, ang mga Gani. pinagdadaanan. No. Kung na siya, may ilan na siya karon action, Eric. Kaya may ilan siya kay alas 10 na daan. Curfew na. Scorpio na. Oo. Nagtulog naman isang isa. Oo. Nahulat pagaling kiti alas 11, tas tamo. Di ginahulat-ulat, nag-chat sila later. Na. Pero importante, action Eric, tama na ang mga ka-action, tading, ang mga POJ drivers, mga jeepney drivers, ari di gyapon sa plaza publika. Kay nagahulat nga makasakay pang aton nga mga medical frontliners, kagang aton nga mga essential workers para makapauli action Eric. Ti last trip ni nila ang alas 10. Ginahulat-hulat nila kung kaina mga hapon-hapon usually after gid bala office hours action Eric. Okay. Adamo sang pasahero kung makita mo to kaina sige forward tang video sa group chat ta bala kadamo kayo sang pasahero nagalinya Gani? halin dira sa may tubang gid sang katedral pakadto dito sa police station 1 kadamo nagalinya wala sang jeep. Uy. Subong ya kadamo sa mga jeep ang iban medyo may ara na sang unod nagakatulugan na ang mga pasahero wala pa makumpleto. Ang iban ginahulat-hulat action Eric. Kaya ang iban especially mga medical frontliners ang iban mga restaurants nga nag-adjust na action Eric no sa ilang business hours bala. Ginahulat-hulat mo nila para at least may sakyan sila pauli. Di lang na inidaan nga rota hindi man pwede nga kung libre sakay ni siya bisan man silingan ka magsakay hindi ka man pwede kapag padulong ka sa bata. Gani. So kung anong ruta nila amo lang ginayati basi ang iban di gani guro textmate na ni sa mga jeepney drivers sa Action Eric, no? Kasi, syempre, kasi mambal sila nga kung magsakay kung aga. No, kulaton mo karon hindi mo ko pagbayaan. Kaya para may sakyan pa ko puli. Pero, Action Eric, ang ni pag-itsinde, tani, at adlaw, lain-lain, no? Gani. Ang mga TOJ drivers nga nagabiyahe to give chance man sa iban nga makabiyahe action Eric kaya makmuasta ni September 30 ang isa daan ka transport sector ang isa grupo BAB may miyembro nga tag 300 ka bilog. Okay. Di paano nila paiguon hasta September 30 nga maka at least biyahe ang tanan. Parehas ang inimo, balas ang mansilingan. Di ko madunuan mo action Eric, Lunes to nagsugod, libre sakay. Pagka Tuesday, nagrally to sila. Pagkahapon to nagrally sila. Pagka Tuesday, pasugtan sila nga magbiyahe man. Yang ginahimo, yan sa ilang grupo nga para makabiyahe ang at least majority sa ila. 12 ka driver sa isa kadlaw tagtaguri sila. Kahit anom kasalakyan per ruta action Eric mo. Tingin mo nila anom sa aga, anom sa hapon, bali 12 sila ka driver. Matunga-tunga sa isa ka driver 3,000. Tungod nga 12 sila, isa ka driver matunga ay sa 3,000 may 1,500 sila.
Oo. Bayad pa na Action Eric sa boundary, sa gasolina, sa kaon-kaon, abi nila. Mm. Si do tsaktuan na makapuli sila more or less kuno 500 pesos sa isa ka adlaw. Ahay. Kaya mo na hulat po na Manila, kung maubos na binabing 300 Action Eric, nga makaubos na biyahe, tibalik naman sa puno. Okay. Kaya mo na ngambal nila nga do bulubudlay gid kay tiasta na lang ni daan September 30, so subong nga adlaw maka 500 pesos katuod, pero pila lang kilos ang bugas subong 50. Sobra 50. Ti baka lang nila bugas kag jutay nga sulod-anon dilatas abi. Yes. Ti amo lang Action Eric ang lambutan man sa ilang nga 500 pesos na kasubo, no? Pura Pero out. ambugin na ang Pura realidad bala subong Action Eric, that's why nga pasalamat gid ang iban bala nga mga persona subong hindi na magreklamo nga nga kapoy sila bala sa trabaho. Pangon nga swerte na lang nga may ara sila sang trabaho subong nga Action Eric, no? Nga mga panahon. Sige, ano nga way na gid? Amo gina Action Eric. Pero na-notice na lang kaluluoy man ang mga hindi bala essential workers nga hindi kasakay sa jeep. Gani. Hindi nagamat-amat man sila puli manabi, may baklon sila, manindahan sila. Galing kaya hindi sila pasakyon sa jeep, kaya hindi sila essential worker, kaya hindi sila medical frontliner. Ati masipa-sipa lang sila lata, Ti, gamay, ang na. Paano ma-identify isang driver nga hindi na sa pasayro yung dapat masakay da? May ID nga ginapangita Action Eric, like a medical frontliner, okay. so muna ipakita, or depende man sa ila uniform. Ang mga essential workers, may ara man na sa mga Sila ba tanaw ID. sila din ang driver mismo? Ang driver mismo, Action Eric, kag may ara sa aton, di ba lang mga check-up point or pick-up point, I mean, Oo. may ara mga bitaw. Ang bitaw, subong may mga bitbit na nga lagbok, Action Eric. Kay lagbok? ginarista. Oo, may mga lagbok na balang color blue na bala, Oo. dako na, Oo. nga note, ang book na, do iya ka guard. Okay. Kay ginalagbok na nila, nga amo ni oras, ang amo ni yabi nga jeep, amo na di oras naghilin. Tapos may mga lista mo na sa mga pasayro da ngala nila? Do wala, iya Why na? ginalista. Bali ang jeep na lang ang ginalista nila. Correct, amo na. Ang driver ka ang ngalan sang jeep amo na or ang ruta. Correct. Oo, amo na Action Eric. Tapos ang amo na sa nga jeep daan, may ara nakatok Action Eric mo sa isa ka jeep hindi iya samo nga medical frontliner kag essential worker. Samo. Kung amo ni nga jeep puro lang na tanan medical frontliner. Kung sunod nga jeep puro lang na sa essential worker. So kada trip may duha gina ka jeep, duha ka ruta. Okay. Para sa medical frontliner kag para sa essential worker. Ano nga mga ruta na from downtown going to? Samo-samo Action Eric kompleto. May downtown Ang ruta. going May to 42 Banago. drivers a day, oo. Okay. Pamansilingan, pa-shopping, May Punta pa-bata. Taytay, Punta Taytay, Oo. Sumag. Punta Taytay, may man Action din, Sumag, Tangub, Singkang nga mga POJ nga biyahe magluwas sa tunggin pag-mention mo nga mansilingan na tumanak Action din. Yes, kompleto gid Action Eric nan nga ruta do ka normal lang mangyapon bala nga may mga specific lang sila nga mga lugar nga Okay. ginapunduhan kag sige pamangkot man Action Eric no. Kung pwede bala like mapara abiya on the way lang mapara ang gakwan ang medical frontliners abi or No. essential workers. Okay. Di pwede ba lang nila mapasakay Okay. medical frontliner kag essential worker kag ma-prove nila nga pwede na sila Action Eric kag syempre may ara sang space kaya hindi man Okay. pwede ka sabakay kag si Oo. walo lang daan Okay. ang makasakay na amo na da. Walo lang. Walo lang kay ginapabilin gyapon ginapatuman sa gyapon ang Action Eric ang ginatawag nga social distancing man. Mang sila ka walo, apat-apat. Oo, apat-apat sila. Ang sa tubang, may nagasakas punsit? May Siyam. isa tubang. Sa punsit, isa. Okay. So, siyam gilang na iyawan na sa mag-subrada. So, na hindi na pwede. Sa una, san puno na singgit ang barker. O, lima pa. Kung hindi na pwede. Lima pa parang gulido, tinapa. Oo, lima pa gani. Sabi ko, tulon, saka-saka. Lima pa para pa, lima pa ang kulang. Lima pa para magtinapa. Amo ginabala, Eric, abala lang. Sang una, do ka, kaladlawa na Action Eric ang mga senaryo, pero do ka hididlaw.
Sa Gani- subong nga tiyempo. Kaya Oo. siyempre, kasakay man ta jeep action Eric. Mm, Tingko, umtas ka bala. Kasi mapati ka man sa barker mo. Especially Gani. kung gadali ka puli. Oh. Oo, sige, takulay nga, lima pa, ting masakasaka ka man. Dati siyempre, gaduko-duko ka man daan. Mm. Bisan potot lang ko action Eric, yung magsaka ko sa jeep, gaduko kuya, kay ti inubo pag yung jeep mo. Di ba saka mo da gani, tulokon ka sa mga pasahero. Niya saka Tulokon pagutok nga, niya. saka pa ni sayaman. Tapos Mm. ti ikaw, manda nga daw buang ka manda nga. Nga tulo ka wala to Mm. Para makapungko ka. Ang ending wala na gali. Manaog ka. Tito kundi no kuluya. Tapos to nami mo i-sidekick bala. Barker. Di Sidekick ending ka. lima sa kalimutan. May ara naman kisa action Eric. Kung gusto mo na tapos may mga ga-consider man nga mga pasahero. Tapos medyo gamay-gamay malang kamudira nga linya. Ginaipit-ipit na nila ilabuli. Oh. Di ba pungko ka da? Gani. Ang isa mo lang kapuli ang mapungko. Timbaya, di ba? 8 pesos. Oo. Tingala mo na gani, bayad ka lang 4. Tunga lang ko ito, tunga na sang buli. Ay, oo, tunga lang. Tunga lang sa buli mga pungko mo. Tisak tuhanay lang tinisok panay. Gani. Oo, kung makapungko na tanan mo, di ba, mo sa time nga magatag mo kasi mo 4 pesos. Pero mo na mga senaryo, sa una, sa pakita siya, Eric. Sa normal pa nga panggawi, bala, Gani. wala pa ning COVID-19. Sus. Sa una, grabe, action Eric, isa na-notice ta, isa sa nadulaan man sa palangabuhian, ang barker, di ba la? Gani. Oo. Dito sa una, yung hambal nila, bala, tanan na lang yan, nga, Barker. tanan na lang, nga, Boys. Oo. oo, tanan na lang siya, Eric, kung ano daw pwede kwartahan sang Pinoy, pwede Gani. yan. Oo. Pilipinas, kaya makakita barker mo. Gani. Sa Amerika, pagkato Oo. ko to, wala man niya barker. Hmm. Amo nang siya, Eric, ti subong yan, nadulaan mo sila subong sa trabaho, bangod Gani. sa ginatawag na COVID-19 pandemic. Sus. Ang mga ano, yata, joke lang na siya, Eric, pati man ang mga mga nagapang snatch ba na sa jeep. Ikaw kabudlay Mga naman sila. snatcher ka mga nagapang pickpocket. Oo, tinadulaan Nadulaan mo sila, man no? sila sa Oo. ilaman nga kuan man. Nga. Wala na sila ginafunksyon sang, oo. Pero ti isang una, ti syempre daw mudos na kabalo na ng mudos ang tanan nga, ti idug-idugon, kada pa ikitan, kada para ka hold up Gani. or ka pickpocket. Nga. Subong niya ti bisiun pa nila da ang kwanda, ang barrier sa jeep. Oo. Kung makita gid sila action Eric, kung may ara sila yan sang dikitan da iya nga kahina-hinala gid kung baga. Kung magdikit pa gid sila yan sa pasahero tupad nila. Pero ti amo na ang mga senaryo action Eric before pa no sang COVID-19, pero kabay pa ti sa sila man to nakarealisar man sila action Eric nga ti ay nakalain dagas ginahimo ko sang una mangita taas ang maayong palangitan-an. That's why nga ang iban sa buong action Eric kung ano naman lang ang mga ginabaligya halin sa ginatahi nga face mask, pakadto sa mga face shield, tanan na lang nga Diyan, mga essential kag necessary man subong. Oh, may nabasahan ko diyo. Sila niya ano ta ni Eden Abuso, Sino na? si Kathleen Nang. Teka kadlaw si JMI. Oo, kadlaw sa. Kadlaw sa. Oo, ariyo. Si Kathleen Nang. Manang Eden. Sige ha, kita naman ang manang lang sa akon. Luwag na sila gaman ang manang daan sa akon. Kathleen Nang. Wala sila kabalong ang edad nila, sulubra pa. Sabi nyo, 16 pa lang kuya, balaya. Laya ga, pangabuhi na naiya. Kuya tanawag panghampang lang ko din sa night patrol ya. Siya ya, si GM nga to. Kung wala si GM Joy, wala yung book live ya ang Action Radio. Tika, budlay na Action Eric. Gani. Wala ang listener mo nga si Caitlyn Nang. Si Juta yung listener mo do, hindi mo. Gani. Pero tinawa, gaug yung nanay sila, no? Hand in hand sila Action Eric. Ang isa nagabulig sa imo live. Ang isa nagatanaw sa imo live. Ay, perfect! Di ba la? Sige, hanyo yung nga doa. Yung sa chat yung sa ako yung doa, pinagusto sila wa. No gaya ko, ga pamuyong ko di bala. Kapamuyong at chat ko kay JM. Na, iyan yung kita. Tapos na. Okay. Ari ko basahan ko ganyo. Bagong love team, kung ikaw magpangalan, love team, Action Eric, ano i-love team man? Anong mayuwaw? Ikaw with JM, kag Caitlyn. Siya, mga kik si Yasmin.
Lo, alam mo gid. Alam mo gid. Alal. Wala ni Danay. Ha? Ano Danay ang pangalan sa love team? Anong mayo, wow? J-Cat. Ay, J-Cat. J-Cat? Oo, J-Cat. J-Cat. Ay, nano naman pala ligbad na pag yung love team nila nga duwayan. O kon J-Jazz. J-Jazz? Yan, Jazz. Jasmine mo? Amo na, Caitlyn ay yung halan niya. Pwede man, J Nang. Wala mo da. Gusto na. Gusto na kay tingala ka ito mga listeners. Sino na yung mga k-drama? Sino mga k-drama? Sino na yung mga love team lagi na panglawag. Ito hindi mo. Ito hindi kilala. Oo, gani. Siya mo na mulubudlay da. Si Pululi, nakamuha kag papatigid sa Action Radio. Kay samtang Action Eric, may puli ng ibari sa kaysa Chief. Di ba mati sa Action Radio. Ti salamat gida sa aton nga mga medical frontliners kag aton essential workers. Tuloy lang talaga ang buhay, laban lang tayong lahat. Wala. Tilapit na lang ang Christmas, why gito da? Ara ko na. Very good. Sa aton mga aksyon, permit na lang nugnomon, ha? Small akong bayo, size 6 akong tiis. Kaya permila tagapanumdum, Action Eric, permila tagapanumdum, magtuktok face mask, face shield. Correct. Ipanumdum naman ang subong sa ilang small akong bayo, size 6 akong tiil. No. Pwede man guro, no? Dali lang Pasko mo. Ang mga keg. Waya. Good. Why? Isa ako ng mga ihado, kag ihada, hulta nyo lang kami ang pau si Maninay. Wala na ba lang envelope? Unod, basta face mask lang. Sino na si RJ Roberto Lamis Jr. niya man? Ano ko, no? Gwapa bala si Kathleen. Nalagwapa. Pakita namon si GM Ma'am Eden. Ay, gali. Oo, makita niyo na siya, search niyo lang siya kay single na siya, ready to mingle. Sige na baligya ba? Sige. Sino si RJ Mira niya man? RJ Mira. Si Sir Ronnie na. Okay. LTO. Muna siya si RJ Mira. Kiddy. Anong Kiddy? Kid bala, kid tapos D, Kiddy. DY. Perfect. Sige, pay. Ate? Ayos. Kulit ka? Ayos na siya. Okay na siya. Kulit ta. Go. Pero Action Eric ka muna diya. Wala ka nagid sang tanawon ni Action Eric sa dalan sa syudad sa Bacolod. Wala na tawa na dalan. Nagaulan pa. Correct. Sige pa ulan? Yes, nagaulan-ulan, Action Eric. Kung kung saling kagabi nagaulan, no, rikta-rikta Action Eric, kasi lang siya sang ulan. Lagi siya nagkauntat-untat. Lagi kasi si Haring Araw. Yes. Diba si Buwas, kay ti ang mga iloy nigaugtas naman, ti wala naman nagmalang linabhan. Yes. Kasi pagwa ni Leon Buwas, mabutlak ng adlaw. Perfect! Ang mga Action Eric, a little sunshine lang para makakuha lang tabala sa mga vitamins dira sa sun. Correct. Kusong sun! Ay, lang. Sama-sama ng Action Eric, tulog na lang tabala mag-ulan-ulan kaya para hindi ka sa aircon. Laban. Yes. Hambali Sir Ronnie, galio, small size ko nung pangkit. Hindi sir, small size sa adult man. Grabe ka naman siya. Perfect. Itandaan yun na halapit na ng December. Ako gabato ni Kuya. Wala ko reject sa mga offer, sa mga gifts kay Biyaya na Action Eric. Perfect? Perfect. Plakta. Yeah. Tema, take off na ta. Mapuli na ta. Singapore kami ni Papang Nixon na nagkikita. Tanawo naman to namo ng sitwasyon sa Singapore. Kaya permi na ng sitwasyon sa Bacolod. Yes, Action Eric, upod ko diya si Action Nixon tako. Upod man ang mga ido di sa dalano nagalagaw-lagaw. Sila na nagalagaw-lagaw ka nagapaulan. Tegad, maulanan ka. Minsan why kung ido Action Eric kaya kasi maulanan bala. Pudlay wala may dapat tatap sa ila. Mayo si GM Joy kay may matatap sa iya kung maghilanat siya.
Wala pang ilawag. Kay kapila ko na nalawagin na. Gani. Okay, Action Eric, observation report, halin sa Patrol Action. Ida na boso, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat gid Theryabit aksyon na din na sa live report sa Patrol 2 sitwasyon sa Metro Bacolod. Huwag na gid ang salakyan nga nagabiyahe ni oras. Laka pas pamata karbaw. Bagay ti laka pagkabiyahe nga way ka man ang katuan importante tapos ikaw dan ulan pa. Pahuway ka na lang sa banga kag magpa lumot. May gabi dila gamana pamati sa kay Boss Kenneth Ngo daw Kapamati si Boss Kenneth Ngo sa ato, no? Kag ang bilog yung pamilya. Si Mr. and Mrs. Manuel Ko and family sa sila may kabigid. Kay Mr. and Mrs. Joseph, kag Julie Chua and family. Pamati isa. Ginatami ako talang dila sang may lang nga pamati. Sa kay Sir Boy Daulong. May gabi dila kay Sir Boy Daulong. Kag sa kay Coast Guard Dalusong. Kapamati man sa aton sininga pagpagalagat upod sa kay PO3 Paipon. Ara sila paurok-urok kaliwa. Salamat sa kay Maninoy Maik kay Maninay Chari Salvacion sa La Carlota may gabigit. Sa mga taga police station to mga K9 ni Police Captain Leo Stopag Rubing naman. Ara si PO2 Ben sa Salvacion. Upod ay sini nga mga Carberks on duty. Gapa urok-urok gid. Pamati sa Action Night Patrol program. Observation report ni Action na din na boss sa Giradurong si Sakaraman sa Life nagatinlo sang aton sining dugo. Nagasilig sa may impurities kag toxin sa aton sining atay. Hindi man Sul. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippines Standard Time alas 10:26 na.
I-check na mga report na gikan sa ato siring nga makorespondent on the report live gikan sa mga syudad sang Canis. Line number 2 action Roger Guti. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol Field Report! Yari sa action Roger Guti sa report. Jer, may gabi, please come in. Yes, actually, may gabi kami sa tumak aksyon sa aton sini nga mga balita aksyon Eric nga natipon man sa liwat ninyo ona. Mga nabalang opisyal sa mga rentes ang kapulisan kay update natin sa COVID-19 diri sa may syudad sang Calisa. Ang isa diri ka accomplishment man sa kapulisan ini ang pagpatigay man sa pag-aristo sa isa ka persona nga may ara nga ginatubang kaso sa pag-belar sa Republic Act 7610. Kag ang among persona gin-operate sa mga katapos sa kapulisan sa bahin siyang waran sa Puerto Section kay dalom sa pag-supervise mismo ni Police Lieutenant Colonel Robert Mansuito. Ang mga katapos sa kapulisan man sa bahin siyang Intelligence Section nagtingog pwersa kag ang ara man sa warrant and sa Puerto Section gindakop ini si Jewel Después Patiño, 59 anyos de edad, residente ini sa Hacienda Inting sa Barangay Magsaysay sa siyudad sang Calisa. Ini siya ang mayara nga nakapinding arrest warrant nga ginamit sa pulis. Agod nga ini siya ang pag-aristuhon. May criminal case number 16-1605-C for violation sa Republic Act 7610 nga gin-issue gin-issue sa ating si Brand 60 kag ginlagdaan ng Honorable Judge Gwendolyn Himinia ang executive judge sa among korte gini nakapit sa Oktubre 26 sa 2018 ang among kaso. Para sa iya temporaryong alwayan panugutan si korte makapiyansya siya sang 200,000 ka pesos pero wala man ini nakapiyansa pa tungod sa pagkadako man sang piyansa aksyoneric nagapanayon ini si karon nga yara sa lain sang PNP Custodial Facility matapos gindakop mga pasalo las 10 sa takla sang aga kahapon nga adlaw. Sa pila paginaton sa mga balita sa aton sining pagtutok pa sa mga balita kag informasyon may ara aksyoneric nga isa ka doktor kag sumugman mga napulo ni ka mga frontliners o kon mga health workers lakip na rin katlo ka mga midwife nga nag-positive sa COVID-19 diri sa may Cadiz City Emergency Clinic. Ang payag ni Dr. Maria Victoria Ibanez nga mahimo nga sa palabuton pa nga masunod nga bulan sa Oktubre magabukas o kung magabalik ang operation sa amo nga health facility diri sa siyudad sa Cadiz matapos nga mula ito ginhalinan atong isa ka nurse balang 51 anyos nga nagpamakulon and then nabakal sa mga kinalanon niya sa iya sinang birthday pagka pizza 3 kay pizza 2 siya nagpamakulon sa September pizza 3 ini siya ang nag-celebrate siya birthday sa pizza 4 nagbatyag na sang ubo kag suwugman na daw medyo lain pa nabor ka palaluyas lawas pagka pizza 5 daw medyo nagadugang pangid. Ang iya sinigabatyag gito nagpa-swab sang pizza 7 kaya sa pizza 11 nagwa ang result positive. So daw damo ginaksineric ang ulubrahon subong sang mga katapo diri sa amon diri nga local IATF bangod sineksineric pero sunod sa kay Dr. Maria Victoria Ibanez hindi man nila gid ma-pinpoint kung bala dito gid nagalintanan sa sining nurse attendant ang ining mga kaso nga nag-igo karon sa kaining kaso sa COVID nga nag-igo karon sa pila ka mga health personnel diri sa
Ciudad San Cadiz sa pagpayag ni Dr. Maria Victoria Ibanez. Na actually, daw, hindi na naman nila mahambay na sa iya din magaling kay kabalo man kamaguro nga ang aton na nursing home nag-cater na identification. Although din sa therapy dyan naman ng gabalata, kala nga hindi sila matandog na hindi sila ma-expose din sa mga gaalabot nga lain na pasyente. Ang natingala kami kay ang amon nga midwife na tatlo din sa bilog amo ang nagpasitid. So ang bal namon basi bala hindi man lang sa iya sa first na nagpasitid. Basi may ara na gud na daan nga ara sa amon. Guro to gamang bala nga ibang pasyente wala man kapanugod sa tuod nga kung may seryousang travel o basi nagsang kaso. So wala kami kabalo so amo na nga ano na ramon ang iya gud bala tanan halay actually basi nag-exist na nga daan wala lang naman bala na napisyahan kay So, amo inapayag ang sinerek una nga pagpayag ni Dr. Maria Victoria Ibanez ang amo diri nga City Health Officer sa Ciudad San Cadiz kay ang ginalantaw diri nga ang tatlo ka mga midwife nag-positive sila nga daw medyo ang kala na nga hindi man gid sila na expose ma ito sa patient number 92 nga mo tong una nga nag-positive pero isa lang sila ka area dira kay tabok-tabok man lang to ang nurse attendant sa City Health kag Subugman sa Cadiz City Emergency Clinic kay isa man lang ka compound kag isa man lang ang ila sini actually nga function kay ini ang Cadiz City Emergency Clinic ang birthing home under man ini sa City Health Office. So, sunod sa kay Dr. Maria Victoria Ibanez nga may ara gid na kay confirm si may sigo may ara doktor nga nag-positive kag bala pila gid tanan ang nag-positive sa ila sini nga gin patigayon nga swab test kila matapos nga to ang patient number dito nga isa ka nurse attendant ang nag-positive action ereka. May nagpasitid kami isa sa City Health Office na kami tulo sa birthing home. So, ang mananaan ko sa City Health kay ang nagpasitid sa amon actually wala na siya dito ibang patient. Nang sa kwan sa namon ay clinic sa amon bala IT ng mga intruder. Ano isang nagpasitid. So, nag-ano na ko nga pag nakabalik kami operation, ang the rest ng City Health Office na wala na swab, kaya matamat na naman sa swab. Hindi ko binaman diyan madungan, tanan kay kabudlay. Okay. So, ang ginalantaw direction Eric nga tungod sini, daw nagdamo gid, tamo na nga kabudlay na daw na hindi na gid maapos para sa mga amon diri nga City Health no binigay sila Dr. Maria Victoria Ibanez dahil dinagin aksyon Eric maapos nga ang contact tracing tungod sini gani muna nga presyo sa iya nga probably ang ining ang facility ng election Eric base kon mga Oktubre pa sunod sa iya magbalik sa sininga sa iya sininga operation Doon kayo mabigayan dito ang emergency clinic ang may basi mga Oktubre na maka-open kay medyo nabala magbuwa mga resources sa 50% sa lang hirapan na sa total na 85 sa personnel na din. So, gagpaabot kami ang mga gagawin. Kaya, kabudla sa doon. So, muna, kabudlay kitama para sa sining sitwasyon, action, Erika. May mga nagkakamangkot kaya ito bala action, Erika, dumduman mo at lang gin swab nga pati membro sa pamilya. Sa itong gin kastigo, ganit positive. Okay. Kat ang personnel sang punerarya nga nag-imbro sa mar, naging swab man, hasta karoon action Eric, wala yapon sang resulta to. Wala yapon sang resulta. So, daw, sunod sa ining mga nagahulat, bala sa ila sining swab test. Nga ang iban ko, ara na,
Pero ang iban ang kaila wala pa. Pero ang City Health ara na tingin rason dira nga gin priority gid man ini ang sa mga taga City Health agod nga kung halimbawa negative gid man sila makabalik na yon sa pag-function ang operation ang City Health kag subong man ang emergency clinic kay subong kwartigi kabudlay katama para sa mga nagkakuha sa mga medical certificate ang consultation kwartigi kabudlay katama generic mo kaya mo nga sunod sa kay doktora nga naunagin man na to ang ini nga mga swab test sabi nga gid padala nito mga specimen agad nga mabalaan da yun pero tungkol kay damo katama ng positive so indikasyon nga ang ini actioneric nga health facility panugayan gid sa pagbalik sa ila sila nga serbisyo sa Pumuluyo so tungkol sa contact tracing subong nga pertigid ka budlay kay kanamo sang dapat nga i-swab test para nga para actioneric nga tigayo ng pag-trace sang iban nga mga nakasalamuha sinisang mga nag-positibo. So, isa lang din kasi grabe na gid ang local transmission. Muna nga tingin na lang stay at home gid ang mga pumuluyo. Kay magsiling ka local transmission subong, hindi mo na mabalaan niya mo, hindi ka nakasiling nga sumakulo na galin, hindi ka na kung nga hari lang gid sa palibot sa sila sa Cadiz ang pagpanglaton asang COVID-19 o concerning virus action ereka. May mayo man nga balita kay si board member Jong Binmirhan nag-ayo na. Actually nagpa-swab test siya, nagpa-reswab siya, negative gid siya. So, sunod sa kay board member Jong Binmirhan nga isa siya sinatawag nga buhi nga testimony ba nga makatag yasang pagpandam gid kung ano kay man nagyan niya tanan-tanan mo ang pagpayag sa board member sa board member sa segundo distrito sa probinsya sa Negros Occidental nga nagpositive. Para kagahapon sa isang actually hindi man siling sa bakod kita o kung ano but una nga butang pasalamat ko sa Ginoo naging ubayan niya gid ko hasta sa matapos ang sinadlaw mula nga naara ko sa ospital nga nagpag-swab sa akong sanligad Sabado nagbuwa sang kagahapon nga negatibo na ko so salamat sa Diyos so may amo na yung board nga reward nga pag-swab sa imo and then nag-negative na. Oo, dapat yun ma-reswab din ko para dira mabalaan no ang anong sitwasyon ko amo na da. So isa ako ka ginahambal natin nga leading witness kasi nga ikaw ni Roger isa ka man ka leading witness ako yung mas labi na gid ako kaadin sa positibo nag-negatibo ikaw yan negatibo ka gid no. So amo lang din mapaabot natin sa ating mga pumuluyo, sa ating mga kauturan. Nung sa subong na panahon, ini nga sakit, no? Ini nga COVID, hindi lang siling sa una makahambal kita ang iban nga tao, gambal na halimi sa dua, mga LSI, nga mga taga dire, na nastranded sa iban nga lugar, na pagtuli dire, ang iban may ara, na may COVID. Ang iban halin sa buwa nga pumusod pagtuli may ara amoming nakalaton no but hindi na amo ang sitwasyon subong ang sitwasyon subong waay kita kabalo kada isa sa ato. Balikan ta sa Roger Gotib sa notong niya sa nga report interview kay board member Mirhan isa sa mga nagayo no sining COVID-19 dira sa syudad sang Cadiz no at nagasaka ang kaso sang COVID-19 sa Cadiz based sa report ni Action Roger at mismo ang mga taga
City Health Office sa Cadiz na nagalingin ay sini nga ulo kung paano nila masolbar dira ang mga problema. No, balikan ta si base ko na lang alang na si Action Roger Gutierrez siguro base na ubusan siya sa nga iya sini nga kwan nga bala, no? Amo ang rason ko nga angat base kun gulpi lang na dula ang signal ni Action Roger Gutierrez. Wala na sa to. Ubos siguro yung battery. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Naubusan bala si Action Roger Gutierrez. Salamat kid Action Roger Gutierrez live report. Ika dira sa Maya Northern Negros. Ang balita ng Action Roger Gutierrez giradulong sa Kalawan sa kay Arlo Babarano Malinaw, Andy Estrabon kag Stephen Magallanes and family nagamonitor gid sa aton sini nga palatuntunan. Ano sa report na si Roger Gutierrez sa luwanta si Action Percival Villamor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Action Night Patrol Field Reports. Action Percival, may gabi, apis kami. Mayong gabi, Action Eric, pagsubong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa Action Night Patrol. Kabahin sa gihapon, Action Eric, sini isang natabo nga aksidente o kuna vehicular accident siyang kagabi alas 7:30 sa gabi dito sa may barangay Robles sa may fast track Action Eric sa barangay Robles La Castellana, Negros Occidental, no? Kaga dire involved dire Action Eric ang duwa ka motorsiklo. Ini ang ginamaniyo ini sa biktima ni Raden Samiliano Espiragusa, 29 anyos, kaga residente ini sa barangay Kamandag, Banwa sang Moises Padilla. Ginamaniyo ini ni Samiliano Action Eric ang isa ka pula nga badya nga 100cc. Kag ang suspitsado sini sa pagkabunggo sa biktima nga si Eloy Gani Villamor, ang ginamaniyo naman ini niya nga itong Aerox 155 Action Eric. So dito foreclose ang aton nga kapulisan sa investigasyon dito sa crime scene sa pag-aksidente kagabi. Samtang ini gadalagan ang Aerox 155 nga ginamaniyo ni Gani Villamor o kung ni Eloy Gani Villamor. Ini siya ang nagsungkit o kung nagbunggo sa likuran nga bahin sa motor ni Samiliano. Dito nag-lost control ini si Raden Samiliano Espiragusa. Ang motor wala yan na control kag nagbunggo pagit sa isa ka tricycle nga na tumba ini siya sa may dalan Action Eric, no? Kag dito naigo gid ang ulo sa simento kag nakaagom sang nagkalain-lain nga kapilasan sa iyang sa iya lawas. Kag dili man gikuha sang rescue sang aton munisipalidad sang Castellana kag indala dali dito sa may rural health clinic nga kuntani bota ni nga ingagawon ang kabuhi sini ni Raden Samiliano apang Action Eric nga subo nga bahin kay gin-declared sang aton nga attending physician nga si Doktora Ninita Sol nga mo ang nagatipan sini sang biktima ina-declare niya nga dead on arrival Action Eric. So karon ini ang
suspitsado sa pagkabunggo sa motor sa biktima, may lastroman sa iyang mga lawas kag dapatan man sang nagakaigo nga pagbulong aksyon Eric. So sang gilayon sulod man siya sa aton custodial facilities sang police station agud to sa iyaman nga proper nga disposisyon sang kagina sang aga. So nagpadulong kita dito sa police station sang La Castellana. So ginistorya naton si Police Captain Ramel Bustamante, ang Chief of Police sang La Castellana. So buta ni kita nga mag-interview pang ngambal sang advice sang pulis sa aton nga may ariglo anay nga natabo no sa magtimbang nga bahin aksyon Eric. So amo pa ning aton nga i-confirm ginatawagan ta subong ang pamilya sang suspitsado nga makontak kung matuod ang ilang aligasyon nga may ara nga ariglo anay sa duha ka magtimbang nga bahin. So karon ini nga itabo usisa pa kag pabaya na lang sa aton pulis kung ano ang investigasyon kag ano ang lakat sinisang kaso sa buguan ay nga nagresulta sang pagkadula sang kabuhi sang isa ka driver man action Eric. So dire ang aton nga kapulisan nagapanugyan man kay kagabi action Eric nga nagabubo ang ulan diktuman nga dalagan ang ining duha ka motor kag nag-lose control kag natunaan sa pagabawi isang isa ka kabuhi aksyon Eric. So ini karon nga kaso ara karon sa paginakop sang aton kapulisan. Amo ni ang aton nga nakuha nga information kag balita gikan sa aton nga area of responsibility para sa Action Night Patrol. Una sa balita, una sa aksyon, si Aksyon Principal Villamor nag-report sa Bacolod Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon! Night Patrol! Salamat gid Aksyon Percival Villamor. Ang balita ng Aksyon Percival Villamor ginadulong man sa Kalawansang Santon Plaza Coffee. Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 10:48 na. Aning parte sa interview naton kay Police Lieutenant Colonel Lister Liada, ang Operation Chief sang Bacolod City Police Office. Siya ni ang Deputy City Director for Operation, no? Si Police Lieutenant Colonel Lister Liada, Deputy City Director for Operation. Parte bala sa mga ginadakop sa PDEA nga subong ginarekta nila dito sila sa nga custodial facilities sa Iloilo kay ginako man ni Colonel Liada kay bitaw nga may kagutok na gidman ang mga custodial facilities sa mga police station aton diri, especially nga ginadepensahan Manila why man sa may malatan nga COVID bla. Ito ka madunduman nyo to ang nagligad nga bulan to ang PDEA na nalatnan sa COVID-19 kaya ang gindakop nila to sa Banago may COVID. Ang lain pa kay ang na-priso nila nga gindakop sa PDEA nakalaton pa sa duwa pa ka-priso sa police station number 3. Oh, kundi Val David gito. Oh, tiyan mo na yung sama-sama nilikawan according sa kay Police Lieutenant Colonel Lister Liada, ang Deputy City Director for Operations sang Bacolod PNP. Una bis
no, ang custody sa mga arrested personalities ng PDEA, why man sila ginabawalan niya sa atulay nga idalo nila sa custodial facility. Actually, para ya sa amon sa DCPO, favorably gina sa amon kay isa ang ginaton manigar. Ang ginapandakop naton, why kita kabalo sa background, could be nga COVID positive man sila or hindi man. So kung ato man sa mga stasyon naton, so the same manner, kung ato nga ginapandakop man, isa out of those mga infections ang layin naton, hindi naton outright mabalaan nga muna negative siya or positive kaya why taman ginapaan sa medical diagnosis for COVID. So sa amon, siguro isa man sa ka-protection no, sa ilang dinakpan nga at least hindi man ma-contaminate or ang amon man nga mga detainee nga ara sa amon kustodya, hindi man ma-contaminate ang dinakpan nila. Sa amon niya, sigurado kami sa amon sinangamog and why man kami sinada question. So with regards naman sa atong mga facilities diri sa city, so on a weekly basis, may ara gid nagasulod, sulod especially sa mga minor infraction no, ang mga injury, mga urban o other violations ng city ordinance nga ginapasulod naton sa aton nga mga custodial facility. So as of now, ginamonitor naton na ang mga detainees ang aton mga stasyon and muna hindi gid masiro rin ang semana naton nga why sila isulod. So when time comes, may ara pa nga dan temporary nga banning sa endorsement sa BGMP. So mabudayan man kami nga magutok na gid ang aton nga mga custodial facility kung muna ang iya palitan PDEA isulod pa gid nila diri sa am. So, wala na problema. At least, pabor man na sila ginahimo sa PDEA nga sa Iloilo na nila ginarekta. Ang ginadakop na kati ang inyo malang diri worry is that nga base kung ang ginadakop nila, wala tamang ginapangayo, base contaminated sa virus sa kernel. Yes, sir. Ang ato facility, sir, sa mga police stations, so dahil pag-iman niya, sir, sila naton gutok kidya, no? Gutok gid guro, sir Rick, no? Kaya para na sa station foruman nga custodial facility, isa lang na dang ilang custodial facility, kaya kung may siyam sila da katawos, maginutok gid ya, sir Rick. So, muna nga sa ato mga kapuran, kung may naman sila sang importante lang himuon sa sagwa, mas maayo pa magpahimulong na lang sa ilang panimalay. Kung sa sagwa, kung sila sa disgrasya, kung pa sila sa virus, kag isa, kung man sila nga, muna kung makakita sila kontra o ano dakpon sila ng pulis naton. Sir, ang madakpan tayo, sir, halimbawa sa mga kaso nga ginatubang nila, is open, ginapa-swab test na o kung wala naman lang? Kabalo kita rin, no? Ang swab test nga ginasiling more or less mga 5,000 to 7,000 ang bili sa mga private hospital. So, ang guidelines ng aton nga DOH, only those nga symptomatic, ipaswab natin. That's why kami sa kapulisan, hindi kami makapasigurado nga ang ginapandakop man namon is negative or positive. So, amo gani nga muna isa sa kakulangan naton, ginatry naton nga ma-adjust man ang aton nga sistema na with regards to that. Kung may kaso yung nga drug ko, giti, kinalano, ginaipasulod sa silda naton, pero kung mga violation mo na sir sa mga health protocol, sa sagwa ito na ginabutangan na sir, oras na ginulat naton sa ila. Yes. Amo na sa nga nag-coordinate kami sa mga punong barangay and utilize ang ilang gym para dito sa gym, dito na lang namon ginabuking ng mga violators ang health protocol. Kaya kung dalong na sila tanan sa silda naton or sa custodial facilities and station, maginutok sila kag may tendency nga madala nila ang virus halin sa sagwa. Okay, so at least amo man lang worry nyo, no? Why man tani problema nang sa PDEA yung part nga dyan nila butang ang ilang takop galing kati mo na bla, why labot nga medyo sa ginako mo man katay gutok man ang atong custodial facilities plus ang worry nyo why man kasiguruhan nga ginakop nila base ko na contaminate sa virus. Yes, kay why man na nila gina-test. Say man na sa inyo, wala nyo man ginatest sa ginatakop nyo man. Yes, sa amon, why ka na sa budget niya para pang test ang isa katao. Kita rin na sa drive na dahil kisa, hindi naman isa katao ang ginadakop naton. Correct. Kisa may 3, may 5, di ko mag 7,000 per person. Kaya ano na nga 25 kung ano, ang kaso. So, amo na sang kakulangan sa aton nga kapulisan man kisa sa Derek. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. There you have it, si Police Lieutenant Colonel Lester Liada, ang Deputy City Director for Operations ang Bacolod, PNP. Nagabi nila kay Mr. and Mrs. Pablito Benedicto and family. Kay Toto Samuel Castillo Armita dira sa Valladolid. Nagapa-urok-urok pasawa. Si Mr. and Mrs. Pretty kag John Mahilom, mayong gabigid. Kay Jo Marie Caliso Gomez.
sa kay Energy Fans Club, kay Dennis Richard Tiboroma, ara pa sila, gapa urok-urok pa. Pabalik na to, balik ka report ni Aksyon, Eden Abuso. Si Tamya Kogli dira akon manghod, si Daniela. Gapa urok-urok ang akon manghod wa si Daniela. Daniela Castro. Daniela gapa urok-urok sa pamilya Castro. Dira sa may Abada Sky. Si Daniela Castro ni pamati siya manghod ni Don Fi Marie Doma Castro. Ay, manghod ni Kay. Sige. Sa nanay kag tatay ni Kay sa Abada Sky ka pa urok-urok pa. Balik kita pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalo. Ini nga balita gindulong sa pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat isa pagserbisyo balanse, matuod ng mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulong nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nakahintangan responsable na pagbalita pagdayon na ipalag na malasig pero sigurado aksyon na may dalang pagpalangga
Bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod mo mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik diri sa ato mga mga bidirasa kay Angel Cithiel Alcantara. Sa kay Barangay Kapitan Junior Alcantara dira sa Barangay 12, may dira nga pagpaurok-urok. Angel Cithiel Alcantara. Balikan ta si Action din na boso. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action! Night Patrol Field Reports! Action na din sa Balikan Report. Let's come back. Aksyonarik epektibo sa bungadlaw mag-augment ang 19 tanan ka mga kapulisan gikan sa Negros Occidental Police Provincial Office sa Bacolod City Police Office. Suno kay Lieutenant Wilma Silva, Deputy Spokesperson sa NOCPO, ang 19 ka mga personnel ang gikan naman sa nagkalain-lain nga police stations diri sa probinsya kag sa headquarters mismo. Dugang pa ni Silva, inigbase man sa mando ni PRO 6 Regional Director Brigadier General Rene Pamuspusan, nga tipo noon kag i-augment sa BCPO ang mga kapulisan sa idalom sang NOCPO nga mayara sang medical backgrounds. Sila ang temporaryo nga may paidalom sa supervision sang BCPO kag idestino sa contact tracing team. Balitalin sa patrol ang ka-action ni Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa action. Sa Bacolod Action Radio. Una sa aksyon, balita. Una sa aksyon, public service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Good night, ka. Salamat kina siya na din. May gabidira sa kay Mark kag Lago Crisley. Nagapaurok-urok pa sa ato silinga pagpangalagad. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi sining manon Action Night Patrol program sa Miyerkules edisyon. Magatakop ini tipo radio balik ini buwas Webes, same time, same station. Si Wing Tori, ginatami ayo lang niya pamilya sa Paranaque kag sa Valladolid. Alin nila kay Wing Tori from UK. Inday Blasada, may gabi. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi sining manon Action Night Patrol program kita magatakop, balik kita buwas. Ato sa lima patrola Unit Reporters in Action nga nagpangalakad kay mabisa kay Roger Gutiv
Action para si Balbi Namor, of course, action Eddie Naboso. Action Papang Nixon Tamang at piloto sa Patrol 2 sa Crosswind Patrol. News Center Action Andy Pensor, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer. Oliver Pason, backup kay Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner with IT Expert Action JM Baikin. Transmitter Control Tower sa Barangay Talong sa Bako, si Broadcast Engineer Edward Dabalico, back to back kay Security Guard Rene Cordoba. Saka sa mga station manager, Action na Magbanwa, Production Chief, News Director, Action Rex Cantong, ang yulagad ang Kurman Action Night Patrol Program. Lunes, top Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa, nagkasiling adios. Amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat, atis magtulog, magpangamuyo. Sa inyong pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog kwerpo sa Action Radyo Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!